Mga hindi bakunado nga residente sa Iloilo City dumilian sa pagsulod sa mga patio sa Piesta Minatay. Si Zen Kilantang nakatutok. Tatlo ka semana antas ang pag-obserbar sang Tigkalalag 2021 na plaster na sang Iloilo City COVID team ang mga pagsulundan nga ipatuman sang syudad sa mga patio agud malikawan ang pagginutok. Pagadumilian ang mga residente nga magbisita sa mga patio humalin October 30 tubtob November 2 nga wala na bakunahan sa COVID-19. Maga-deploy sang compliance team kag mga pulis sa mga public kag private cemetery agud magchekyar sa mga nagasulod nga tawo sa diin 50% lang sang kapasidad sang patio ang iakomodar nga pumuluyo. Kinahanglan nga magdala sang vaccination card kag ID ang mga masulod sa patio. Yes, may headcount kita sa pagaymuon kag mabutang kita sa every cemetery sang isa ka safety officer to make sure nga makita niya kung ang kapasidad bala sang isa ka sementeryo nakalabot na sa 50% kung wala. Si Manang Elsa nga bakunado na, wala naman sang plano nga dalon pang iya kabataan. Mahalad na lang ini sang pangamuyo kag magsindi sang kandila sa ilang minatay. Oo, kay nakabaksin ka na mo. Isun magpuli ka malang, mga di ka man sang puli ka, magwa ka man magpuli. Hindi mo lang pagdalon mga bata, ya Kung may nagapabor sa protocol sang syudad nga mga fully vaccinated lang ang makasulod sa patio, ang iba naman nagapamatok. Yan na tsakto yan na bawalan na yan nila, yung iba na tao yan na hindi pa sudlo sa patio na why vaccine yan, hindi na pwede yan. Dapat mala na yung kalipaya sa mga tao na natlagsam na makakato sila na mga minatay di. Ginadumilian man ang kananay, pagsugal, pag-inom sa makaulubog nga ilimnon, kag pagpatigayon sang banda sa mga patio. Upod Kirumal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.